Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod City, yara na sa second wave sa COVID-19 pandemic sunod sa EOC. Active cases ng COVID-19 sa Bacolod City Police Office nagdangat na sa 58 matapos madugangan sang siyam subong nga adlaw. BJMP Assistant Regional Director nagtaliwan sa cardiac arrest isa ka semana matapos ginpatay ang iya nga utod. Ivermectin, ginabatunan man ni Bacolod City Councilor Renesito Novero sa mga medical community kung epektibo gid man nga pangontra sa COVID-19. Kag sa tripping ni Ruming, outdoor adventure, trekking, camping, biking, pila lamang sa ginatanyag nga aktibidades sa isa ka cafe. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Assistant Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology 6 ang nagtaliwan. Ginkumpirma sa BJMP Region 6 ang pagtaliwan ni Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne pagi sa ila ginpagwa nga statement. Ang BJMP 6 ang nagahinyo man sa mga pumuluyo nga mag-upod sa 5 ka adlaw nga silent prayer para sa mga nagtaliwan o kung para sa nagtaliwan nga si Peremne nga ila ginakabig dedikado nga jail official. Si Peremne ang Assistant Regional Director for Administration sa BJMP Region 6 kag nagatindog man bilang spokesperson sini. Sa tinilikdan lang nga Biyernes na patay ang utod ni Peremne nga si Glenn sang gintiro ini sang riding in tandem sa Iloilo City. Sandig sa report, ginbatsyag ini sang jail official. Siya ang gindala kagabi sa hospital bangod sa nagsakit ang iya dughan kag amo ini ang gintunaan sang iya kamatayon. Samtang naglabot naman sa karon sa 53 ang active COVID-19 cases sang BJMP sa Bacolod. Kalabanan sa mga kaso ang gikan sa isolation facility sa Barangay Handumanan kung sa diin ginabutang ang mga inmates antes isulod sa jail. Sa number 9, 63 anyos nga lalaki nasapuan nga patay sa kilid sang suba. Patay na sa masapuan sa otoridad ang 63 anyos nga si Alexander Aguito sa kilid sang suba sa Barangay 2 sa Banwasang Ilog Miyerkules ang kaagahon. Sa investigasyon sa PNP, ulihi nga nakita si Aguito alas 8 sang gabi sang Martes para mangwa sang alimango. Alauna sang kaagahon sa Miyerkules, siya nakita sang isa ka residente nga naghapa na sa kilid sang suba. Posible sunod sa pulis nga gin-cardiac arrest ang biktima kag nalumos sa suba kag gintunaan naman sang iya nga kamatayon. Sa number 8, Bacolod Councilor Renesito Novero ang nagahaylo sa medical community kag sa mga ahensya sang gobyerno nga tun-an sa matulid kung ano kaepektibo ang bulong nga ivermectin bilang pangontra sa COVID-19. Ini matapos nga may 5 na ka mga ospital sa pungsod nga ginhatagan sa Department of Health sang compassionate sa special permit para maghatag sang ivermectin sa ilang mga pasyente nga ginabulong sa COVID-19. Ang ivermectin ang isa ka anti-parasitic drug nga ginagamit sa mga veterinaryo sa kasapatan pero madamo sang nagasiling nga epektibo ini pangontra o kung pagbulong sa COVID-19. Wala ini karon gina-endorso sang DOH kag sang Food and Drug Authority bangod kulang pa ini sa nagakaigo nga pagtuon kag ginapatihan nga may negative side effects sa lawas sang tawo. Nagdihon si Novero sang resolusyon nga ginpasar sang sangguniang panlungsod nga nagahaylo sang mas maid-id nga pagtuon para magamit na sang pumuluyo ang ivermectin sa tunga sang pagmahal kag kakulang sang supply sang iban nga mga bulong nga ginahatag para sa COVID-19. Iya man gindugang madamo na karon nga mga doktor ang nagarecommend sang ivermectin kag madamo naman sa nagagamit sini. The point is, ivermectin
has been considered somewhere abroad as miracle drug against COVID-19, although anti-parasitic na siya but the many experts discovered na nagamit nila against COVID-19 virus, both preventive and curative. Sa number 7, Negros Occidental, mayara sa masobra sa 500 ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa sunod lamang sa 3 ka adlaw. Naduga nga naman sa 136 ka bag-o nga mga kaso sa COVID-19 ang Negros Occidental. Ining 3 na kaadlaw nga naga 3-digit daily COVID-19 cases naman ang probinsya. Humalin sa Martes, tubtub kahapon, 510 na tanan ang bago nga COVID-19 cases nga nadugang sa Negros Occidental nga karon mayara na sa 1,852 ka active cases. Samtang sa Bacolod, 106 naman ka bago nga mga kaso sa COVID-19 ang nagdugang sa kahapon. Pero ang syudad, ang mayara man sa 101 ka mga recoveries. 817 ang active cases sa Bacolod. Sa Negros Oriental, 25 ang gindugang nga kaso sa kahapon, kag 15 ka mga new recoveries. 318 karon ang total active cases sa Negros Oriental. Sa number 6, lokal nga panguluhan sang Bacolod kag Negros Occidental ang nagpagwa na sang executive order nga nagapalawig sa nga modified general community quarantine tubtub sa katapusan sang bulan sang Mayo. Inibase sa rekomendasyon sa National Interagency Task Force, may angot sa community quarantine status para sa madason nga bulan. Sandig sa EO ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, magapabilin ang curfew hours sa mga banwa kag syudad sa probinsya humalin las 8 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon. Base naman sa EO ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia, nagapabilin sa gihapon sa las 11 sang gabi tubtub las 4 sang kaagahon ang curfew hours sa Bacolod. May yara sa gihapon sang partial liquor ban sa Bacolod kung sa diin las 12 sang udto tubtub las 6 sang gabi lamang makabakal sang ilimnon. Parehas na karon ang travel guidelines sa Bacolod kag Negros Occidental kung sa diin kinahanglan nila nga magpa-register sa SPAS kag Stay Safe nga application kung sa diin yara nakabutang ang mga travel requirements. Sa number 5, mahinay pero amat-abat na karon nga naganubo ang kaso sa COVID-19 nga nagadugang sa Negros Occidental. Inisunod sa kay Dr. Mary Ann Maestral ang OIC San Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital. Ang 308 new cases nga na-record sa kahapon sunod sa Gobernador Eugenio Jose Lacson, tuga sa nagtingob nga underreported cases sa nagligad nga adlaw. Sang Abril 8 sa datos sa Molecular Laboratory sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital, na-record ang pinakamataas nga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa isa ka adlaw, 317. May pagtimbuok sa kadamuon sang kaso sa COVID-19 sang ikaduha nga semana sang Abril. Sunod kay Maestral, parayon ang pagproseso sang laboratory sa mga swab test gikan sa mga nagapinauli, mga OFW, kag gikan sa mga subject sa contact tracing humalin sang Lunes, sini nga semana tubtub subong nga adlaw. 80 o 80 ang pinakamanubo nga na-record nga new COVID cases sa isa ka adlaw, kag pinakamataas na nga na-record ang kahapon nga 308 subong nga adlaw, 195 ang new cases. Wala naman untat ang pagpahanumdom sa maid-id nga pagsunod sa minimum health protocol. I think included in the report yesterday was what was unreported in the previous days. That's why medyo mataas siya, no? But on the general, we see the numbers somehow going down. So far daw Mag-increase ka do? wala, nagahinay siya panaog but it's very slow. Pero at least wala na siya ka-spike. Why na siya ga-spike? Ang ginanamin pa na, Doc, ang last few days, last 2 weeks or... The last few days, kay remember, sang second week of April, nag-spike kita todo-todo. Sa number 4, dugang Sinovac vaccines ang nag-abot kainis ang aga sa Negros Occidental. Nag-abot kainis ang aga sa Bacolod Silay Airport ang dugang nga mga Sinovac vaccines gikan sa Department of Health. 16,000 ka mga vials ang gintalana
para sa Negros Occidental kag 7,480 vials naman ang para sa syudad sa Bacolod. Gilayon ini nga ginadala sa cold storage facility. Bangod may clearance na gikan sa DOH padayuno ng paghatag sang Sinovac vaccines sa mga senior citizens sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Hindi pa ini kabahin sa mga bakuna nga gin-order sa Bacolod kag Negros Occidental. Supply ini gikan sa national government. Sa number 3, ang gobernador, 5 ka mga alkalde kag 5 ka mga sanggunian panalawigan members ang ginbakunahan kay nasang aga sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. Sunod sa gobernador, pamaagi ini kung mabuligan ang pag-ayos ang katawhan. Mareport si Barbara Mijares. Ginpangunahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang pagbakuna sa mga local chief executives. Istrikto nga ginsunod ang protocol sa pagbakuna nga nagalakip sang check-up kag mas ginpalawig nga observation period. Wala man sang shortcut, makahulugan para sa gobernador ang iya nga pagpaidalom sa pagbakuna. It is one job to heal humanity. That's what it means to me. How are you feeling right now? I'm good. As you have observed, everything went well. Nobody was allowed to do shortcuts. We have to be interviewed. Our briefings were taken. Si Mayor Manuel Escalante nga isa sa mga ginbakunahan, gin-share sa page sang Manapla LGU ang iya nga pagpabakuna para mahaylo ang mga senior citizens sunod sa iya nga nagaduha-duha pa. Sa tanan na senior citizen, tarantado kung mo pa-injection, wala din sakit. Pa-injection ka mo. Pa-injection din ka mo. Nagpabakuna man kanay Mayor Romaila Nicor Manggilimutan, Nicolas Yulo, John Ray Tabuhara kag Pedro Zayco. Wala na dayon ang pagbakuna kay Mayor Ernesto Estrao bangod nga nagtaas ang iya nga blood pressure. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, may iban nga mga alkalde nga nagpagkamaayo nga sa ila lugar magpabakuna. Ang iban nabakunahan na kag ang iban nagahulat sang clearance gikan sa ila nga doktor. Ang importante nga agad ta sila, na-inform ta sila, but that doesn't mean hindi sila magpa-inject. They will be injecting themselves however bakuna sila. It's a matter of time really. No, hindi man kundi ko mapadugay kay because high risk ang Negros Occidental. Sanday Board Members Samson Mirhan, Manuel Frederico, Araceli Sumosa, Victor Havillana kag Pal Guanzon ang ginbakunahan man. Tanan Sinovac vaccine ang gindapat bangod ini ang available nga bakuna. Sa number 2, Bente kaduga nga pulis sa Bacolod City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19. Bangod sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa mga katapos ang Bacolod City Police Office, sila nagpatigayo na sang surveillance testing sa mga personnel, ilabi na sa mga pulis nga na-assign sa napulo ka police station sa syudad. Sunod kay Police Lieutenant Liberty Injape, PIO sa nga BCPO, una nga ginpaidalom sa swab test ang mga pulis sa Police Station 1, 2, 3, 4, 5 kag 6, pati ang mga katapos ng Bacolod City Mobile Force Company. Ang resulta, 20 tanan ka mga pulis ang duga nga nagpositibo sa COVID-19 suno kay Injape. 7 ang nagpositibo sa Police Station 6, 7 sa Police Station 3, 5 sa Police Station 5, kag 1 sa Police Station 1. Sinpang-isolate naman kag nagapatigayo na sang contact tracing ang BCPO. Mag-augment sang additional personnel ang BCPO sa sini nga mga police station suno kay Injape. Natala na man ipaidalom sa swab test ang mga pulis sa Police Station 7, 8, 9 kag 10. 49 ang total active cases karon sa BCPO. Samtang nagsaka man sa 30 ang active cases sa Negros Occidental Police Provincial Office matapos may 6 ka nagpositibo kahapon nga mga personnel nga na-assign sa NOCPO headquarters. Gin-disinfect naman subong nga adlaw ang NOCPO kag sunod sa PIO nga si Lieutenant Abigail Donasco, ginpaidalo na sa swab test ang mga close contact sa mga nagpositibo nga pulis. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw.
Ginakabig sa Bacolod Emergency Operations Center nga second wave sa COVID-19 ang bulan sang Abril sining tuig bangod sa pagdamo sang kaso. Pero para sa AOC, mas nakahanda na sa pagresponde ang syudad sa karon. May report si Marty Go. Naglabot na sa 1,388 ang mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City sinilang nga bulan sang Abril. Mas mataas ini kung ikumparar sa mga kaso sang syudad sang Agosto sang nagligad nga tuig nga 1,244. Ining rason kung nga ginakabig ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga yara karon sa second wave ang syudad sa tunga sang ini nga pandemya. Kahapon, may 106 ka mga bag-o nga kaso ang Bacolod kag 817 karon ang active cases. Pero ginpahayag ni Ang nga mas handa sa karon ang syudad sa second wave. Ang ato na ni consolation, Mark, is that ang cases sa subong, 88% of those are asymptomatic or mild symptoms lang. Kaga ang ato nga capacity utilization sa mga hospitals sa right now, nagalabo siya sa 95%. But then, unlike last year, nga wala kita yung iba nga options, kaya hindi kita ready with our facilities, subong isolation facilities na kompleto. Bisan pangayara sa Modified General Community Quarantine ang Bacolod sa bulan sang Mayo, makitaan nga ginhugot sang syudad ang mga precautionary measures sini sandig sa bag-o nga executive order ni Mayor Evelio Leonardia. Suno kay Ang, nagadepende na sa pumuluyo kung ila inisundon para magnubo ang mga kaso sa syudad. Mga certain age bracket, hindi kaya po pag-i-allow nga magbuwa. Supposed to be under MGCQ, may movement na santana ng mga tao. Ikadua, ang capacity limit sa mga certain establishments from 50% ginapareduce ni Mayor sa 30%. Gina-restrict naton ang mass gathering kag mga social gatherings. Wala ta na gina-allow subong. Liwat nga nagapanawagan si Ang sa publiko nga magpakita sang disiplina sa pagsunod sa mga minimum health protocols kasubong sang pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sa physical distancing. Magpabilin man sa sulod sang panimalay kung wala sang importante nga kaladtuan. Marty Go para sa Digicast Negros. Kag sa tripping ni Ruming, outdoor adventure ba lang ginapangita mo? May suggestion kami para sa imo. Nature tripping, mga pinga at ubang sa matahom nga view. Camping, trekking, biking, stargazing, maligo sa busay o kung mag-dive sa suba, initanan pwede mo mahimo sa isa lang ka venue. Pwede pa mako-overnight samtang overlooking ka sa city lights. Diin ini, buwas ibaluon sa tripping ni Ruming 10 a.m. Barb, kung bored ka na sa pangabuhay mo or kapoy ka sa city life, amo siya ng pinaka-best siguro nga remedy. Or pang-kuhan mo pala, pang-padula stress. Para lain naman. Outdoor adventure. Naging try ka. Ang trekking. Ang wala ka kadula ka trekking. Kag paligo sa busay. Tugnaw. Ay, do ice water, Barb. Hindi ko na kagwanta. Ako na muna. Ay, ako maganya. Abi ko mo na. Abi ko ma-frozen meat product ko. May lang nakaya ko man. Okay. Kaya tungkol nga, nabukid siya eh, no? Kag Barb, siyempre hiling ka lilayo, lakat mo, kapoy ka. Pagtusma mo sa kulo tubig ka na, may isang feeling. Kabay pa hindi lang naman magkurog-kurog. Hindi ko na ito. Pero at least meron. Tapos ang iba naman nga option, at least kalayo sa mga crowded places. Hindi siya na mo, tao dito ba pwede ka camping, pwede ka ito katulog. Regulated na yun. Ha, ginaisip lang makasunod. Hindi ka pwede ka basta-basta ka doon. Magbuka na, para maisip lang kung pila ka tao makasunod. At least you feel safe. Yes, kagawin ito mga balita sa Negros, subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!